Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Buling. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:10 sa detalye na sa aton mga balita lokal. Patay ang isa ka grade 4 pupil nga lalaki matapos nga nabungguan kag nalapakan sang isa ka Mitsubishi Canter nga kargado sang abono sa tuwangan sang transloading station sa National Highway sa boundary sang Barangay Tinampaan kag Barangay Kabahog, Siyudad sang Cadiz. Mga alas 4:45 ang takna kahapon sang hapon. Ginkilala ang biktima kay Eugene Amante, residente sang Areglea, Barangay Tinampaan, Siyudad sang Cadiz. Ginkilala ang driver sa truck na si Alan Burgas, 36 anyos, residente sa Purok Matinahuron, Barangay Tabao, Siyudad sa Sagay. Nagapakita sa investigasyon sa Cadiz PNP nga ang truck ang nagikan sa Bacolod padulong sa Sagay. Sa gulpi na lamang nagtabok ang biktima, rason nga nabungguan ini. Preso naman karon sa si Burgas sa Cadiz Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon. Patay ang suspect sa shooting incident matapos ginalegar una nagtiro sa nagresponder nga sa Feria Street, Barangay Robles, Banwa, sang La Castellana. Tak na alas 9:25 kagabi Nobyembre 29. Ginkilala ang napatay nga si Jeffrey Servidad, 48 anyos, sang Purocubay, Barangay Villamonte, Siyudad sang Bacolod, nga nagasakay sa motorsiklo samtang nakapalagyo naman ang angka sini nga wala pa makilala. Sunod kay Police Captain Romulo Kipilango, ang hepe sang La Castellana PNP, una nga gintiro sang suspect ang biktima ginkilala kay Reynaldo Bayaras, 24 anyos, sa Hacienda Baksay, Barangay Robles sa mga Banwa, nga nakaangkon sa pila sa natuo nga kamot kag liog. Dugang panhipilango gilayon nga nakaresponder ang kapulisan nga nagapatrolya matapos nakabati isang lupok kag ginlaga sa mga suspect padulong sa Hacienda Grande. Sunod pa kay Pilango, nagbalos palupok ang nagresponder nga kapulisan matapos ginaligar nga una nagtiro ang sospetsado. Padayon nga ginembestigahan sang kapulisan ang motibo sang krimen kag pagkilala sang upod sang sospetsado. Nadakpan ang duha ka ginatudlo nga nagtuyo magkawat sa motorsiklo nga gintunahan sang sunog sa Hava Pension House sa Dalan Gonzaga, Siyudad sa Bacolod sa tong Martes sang kagahon.
Ang mga sospetsado ginkilala nga sanday Rodolfo Henson, pumuluyo sa Libertad, Barangay 40, kag Venancio Valeriano. Legal sa pangidaron, pumuluyo naman sa Barangay Amayco, Banwa sang Murcia. Sunod kay Police Major Joel Sedel, ang hepe sa Police Station 1, una nilang nadakpan si Henson, kag gilayon gintudlo sining upod nga si Valeriano. Sa panugwiro ni Henson, 3 sila sa ang tuyo kung tani magkawat sa motorsiklo, apang ang helmet lang ang ilan nakuha. Dugang pasinig insindihan sa isa pa nila kaupod nga si alias Christian ang lock sang helmet kagimbutang sa idalom sang goma sang motor. Makaligad ang 15 minutos nagkalayo ng motorsiklo kag yadto sila iya sa Burgos Public Market sang natabo ang pagkasunog sang sining Hava Pension House. Ang isa pa kasuspetsado ang kilala kay Christian ang at-large pa sa sining nga matinion. Madumduman patay ang 6 ka mga persona lakipang tag-iya sang Hava Pension House sa amo nga sunog. May mga previous case sir sa isa na si Certain Nonoy Lumot. May record ito sa Police Station 1. Nag-interview natin sa mga witnesses o mga kilalaman natin. Pinamention nila si Nonoy Lumot. Check natin ang iyasang whereabouts siya o nagudiri sa Barangay Amayco, Murcia. Si Police Major Joel Sedel sa interview ni Aksyon Brian Morden. Naghalabok kag nagpulula ang mata sa empleyado sa Banwa sang Murcia matapos ginaligan nga ginkastigo sang anay kapitan sang barangay Iglawaan kag karon barangay Kagawad sang San Miguel sa mga Banwa. Ang biktima ang ginkilala kay Selena Rodriguez, legal ang edad, samtang sospetsado ang ginkilala kay Nicolas Togle, legal ang edad, tanan pumuluyo sa Banwa sang Murcia. Sunod sa panaysayo ni Rodriguez, naabtan nila sa ilimnan nga nagainom si Togle kag mga upod sini. Nagpungko man sila sa piyak nga lamesa agud mag-inom. Dugang sang biktima samtang nga nagakadlaw sila sang iya upod, gulpi na lang nagpalapit ang sospetsado kag gilayon siya ginsumbag sa mata kag ginguyod pa sang natumba ini. Depensa naman ni Togle na iritar siya mamati nga ginaistorya sang grupo ni Rodriguez ang iya kinablos apang nagpamalibad ini nga ipalayag kung ano nga mga malaing nga tinaga ang ginbuyan sang biktima. Ginako sang kagawad nga nadapatan niya si Rodriguez apang hindi sumbag kundi gintapi gid lamang. Handa naman nga tubangon ni Togle ang kasong ipasaka batok sa iya. Nasunog naman ang stock room sang STI West Negros University nga nahamtang sa second floor sang SBE building mga 10 minutos antes nagumpisa ang natalatang fire drill sa mga estudyante kahapon nga adlaw Nobyembre 29. Sunod kay CD5 Marshal Publio Plutenia, las 8:23 ang nabato nila ang fire call, kag las 9:23 ang indeklarar ang fire out. Doon pa ni Plutenia, nagpagumpisa sang aso, gilayon man nga nakagawa ang mga estudyante, bangon naghanda na kuntani sa patigayunon nga fire drill. Palayag pa ni Plutenia, nakakomply man ang building sa mga pagsulundan sang building code. Ginabanta nga kapin sa 150,000 pesos nga balor sang kalitan ang gintugas ng sunog kag sa karon padayon pa ang investigasyon. Samtang gipahayag naman ni Dondon Parandas ang Operation Officer sang City Disaster Risk Reduction Management Office nga kapin 900 ka mga estudyante ang ilagi na evacuate sa mga building kag masobra 30 ang gindapatan sa pagbulong bagod may mga estudyante nga nalipungan kag nabudlayan sa pagginhawa. Natupok naman sang kalayo ang puloy-an ni Jessica Logroño sa 68 anyos ang edad matapos masunog sa Puro Cabayabasan, Barangay Bata, Syudad sang Bacolod kapong adlaw, Nobyembre 29. Sunog kay Jessica, nakibot na lang siya sang ginpabalo sang iya kaingod balay nga nasunog na ang iya puloy-an. Dugang pa nagpahuway-huway siya sa balay sang iya utod samtang nagapanyaga naman sa ila puloy-an ang iya bata nga si Dennis Logroño, 46 anyos ang nagluntad ang sunog. Sa karon padanak pa ang investigasyon sang BFP kag paghibalo kung pila ang balor sang kahalitan tugas sang amo nga sunog. Na-recover naman ang kapin 150,000 pesos ng balor sa ginasuspetsuhan shabu sa bypass operation nga ginpatagaan sa mga kapulisan sa Police Station 2 sa Puro Katilingban, Barangay 40, Syudad sa Bacolod, sang kagabi Nobyembre 29. Dakop ang subject sa operasyon ng kilala kay John Ray Miliandes, 40 anyos. Sunod kay Police Station 2 Commander Police Major Charlotte Gabana, si Miliandes ang bago lamang ginhilway gikan sa prisuhan matapos maka-avail sa plea bargaining agreement. Arestado man sa mga bypass operation si Onesto Adera, 41 anyos ang Puente Valle Subdivision, Barangay Taculing, Syudad sang Bacolod. Na-recover sa manadakpan ang duha ka dalagko ka apat kapalaba nga sachet sa ginasuspetsuhan shabu, 500 pesos ka kwarta kag kahita. Preso karon ang duha ka mga nadakpan sa kustodiya sa Police Station 2.
Na-recover naman ang balor 46,000 pesos ang shabu sa 3 ka persona matapos ang buy-bust operation kahapon sang kagahon Nobyembre 29. Nadakpan sang Police Station 8 si Norberto Heva nga pumuluyo sang Bangga Segasco, Barangay Panukoy, Syudad sang Bacolod. Kapin 19,000 pesos nga bilis sang shabu ang nakuha kay Heva. Nadakpan man kagabi sang Police Station 7 si Elben Jimino sang Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, Syudad sang Bacolod. Na-recover kay Jimino ang 17,000 pesos nga bilis sang shabu. Samtang nadakpan man kagabi sang Police Station 6 si Rafi Kawaling sang Puro Kawayan, Barangay 28, Syudad sang Bacolod. Na-recover naman kay Kawaling ang 10,000 pesos nga bili sang shabu. Samtang nagapadayon ang demand sa shabu, rason nga wala untat ang pagsulod sa droga sa syudad sang Bacolod. Ini ang mga rason kung nga wala untat ang buy-bust operation nga ginahimo sang kapulisan diri sa syudad. Sunod kay Bacolod City Director Police Colonel Henry Binyas, isa ka dako kakilala nga drug personality ang ila ginamonitor nga among distributor kay nag-service suppliers sa droga sa syudad. Hindi pamahingadlan ni Binyas ang ini nga drug personality bangod subject ini sa ila surveillance. Base sa impormasyon nga nabato ni Binyas, alin sa Metro Manila kag Mindanao ang supply sa shabu nga nagaabot diri sa syudad sang Bacolod. Duha man ni Binyas sa gwa sa Bacolod nagaistar ang ini nga drug personality kay gina-monitor man sa iban nga unit. Nagpasalamat si Binyas sa Bacoleño sa wala unta tila nga suporta sa kampanya kontra droga sa dinang impormasyon nga ila ginahatag nagaresulta sa pag-aresto sang mga drug pushers. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:19. Sa ato naman mga ka-aksyon nga nagproblema sa mga bukol nga nagatubo sa inyong lawas, sis man kung tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabayi para hindi na magmalignant. Ang Santon Plaza goiter kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon para nga hindi matubuan sa mga bukol, sis kag iban pa nga mga balatian. May alibyo. Mabakal sa mga butika, tag 12 pesos lang. Bisitahin man ang Alternative Medicine and Wellness Center sa Medala Narnais at tubalan sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sila yara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pagitalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kakang Santon Plus Survey Caps pagi sa www.kalusuganyan.ph o sa Kalusuganyan Facebook page. Ginaduso nga pagsuspend sang klase sa mga lugar malapit sa hiwatan sa SEA Games, wala gintugutan sang presidente. Samtang UP Manila, nagpatigayon na naman sang oblation run. Ang mga balita nasyonal sa pagbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Life. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Kag ang kape nga ginarekomendar naton sa inyo ang Santo medicinal herb, may i-beneficyo sa aton ikaw ang lawas. May enjoy mo pang aroma sang manamit nga kape. Nagapanubo sang bad cholesterol, nagatinlo pa sa inyo colon o kung tinae likaw sa colon cancer. So sa aton ay bulong ka pa. Yari na, may nadakpan na. Akto nga nagapamati sa Aksyon Radyo Bacolod. Sino ayhan ang nadakpan o planta ko promo. Check natin sa Aksyon John Diaz sa Patrol. Aksyon John, good morning. Good morning, Aksyon Boy. Sa totalan nga matagto na mati ang patrol karon live nag-report. Pero kita sa area, wasang Purok Santol, Barangay Mandalagan. Aga pa kami din ng Kabog, aga pa kami digri ng sulod-sulod, Aksyon Boy, sa mga lugar din. No? At this timing, paglibot namon, doon namon kinalan pa magsuhot dito sa pinakapunta, diri sa Kapurokan, kay PR sa pag-entrada, para mo di pagsulod mo pa lang sa Purok Santol. May balay na dayon nga nagamonitor, daw, diri ang iyang mga pumulo sa sulod kami gatira sa sulod, sa DYEC Aksyon Radyo Bacolod. Timing man, kay tinalak pa namon karon nga aga, medyo binubin man, no, binubin pagit sinanay Aksyon na boy, pero nagasigil yapon monitor sa Aksyon Radyo Bacolod. Nay, greet naman tabi, good morning, man. Good morning. Wow, karami sa good morning, nanay, namin sang smile, nanay. Nay, ano ngalan ni nanay? Pila ng edad? Dunya Babak. Ang edad ko, 72 years old. Wow, 72 years. Pero dahil basta ko doon kapag sick pag ito si mo, nay. Good health, God bless you. Yeah.
Salamat. Ano yun, pinaidugi ka na di ka pa mati. So, radyo Bacolod na. Alis ang una sa mga naging. Sang buhi pa nga akong bana eh. Kung ba na mo, ano Mga na. 3 years na napatay. Sige pa sa giyapo. Alis ang una nga buhit. Magsatop-top. Oo, tubog ko. Sige, bit ng ano, bigay kami tabi mga ano, ngalan, mga kilala mo, nga mga naga-anchor, reporter sa Aksyon radyo. Una, sa balita, una sa aksyon. Si Rich Cantong, Fred Salanga. Sino mo na sila, Nay? Wala pa. Si Rich Cantong, nakita ko sa DCR. Ang nag-report sa DCRT. Sino mag-in? Boy Duran. Kilala mo si Boy Duran? Kabulok ka si Boy Duran, mo na yung pinakamanggaranon sa Aksyon radyo. Abo ka? Kilala mo, sana na pang mo. Oo. Tama ko kilala, nakikika-monitor ka kita perme. Anong radyo mo? Nga doon ka tunog-tunog yung radyo mo sa baka. Sige, ginapatulog ko mo. Para mabatian man. Okay. Nanonood layo pala kami dito sa baka. Ano oo. Sige na lang. Ginaliso mo mananay. Wala, anong pagliso mo? Hindi na maliso. Hindi na lang pwede lisuon. Sana lang ginagawa. Oo, hindi lang. At hindi wala liso ay, kami desisyon na mo, wala maliso ay subong. Direksyon ka lang na, naison niya, kaya medyo ko labos sa mong tiyempo. Hatag na lang kami ng premyo, okay man? Pasko na Pasko na. Kasi lapit lang dahil Pasko na yun, ha? So, isipay ito kayo para hindi mo ko ito pagdagiton sa police station, sa may Aksyon radyo, ako na nata, gusto yung 1, 2, 3, 4, 5. Hindi na ito na nabato ni nanay karoon nga na. 500. Wow, nakamag ko na dito sa Bakal buga. Bakal bugas. Importante, sige na bugas, no? Kaya naman sa radyo ba ko, nadakpan ka sa po, pero lahat nga dako, kaya para lahat yung mga nabato. Kani, madamang nga salamat sa Aksyon Radio, sa tanan ng mga staff. Oo, sa iban, wala pa nadakpan na mga sila. Ang wala pa nadakpan. At ambot na sa ila yan, hindi sila madakpan. Pero sige lang sila yun. Gani, Sige lang nila yung ate. Gani. Oo. Sige nanay, thank you so much ng aga. Thank you. Actually, na boy, dito sila na Sonia Babak, no? 72 years old sa area sa Purok Santol, Barangay Mandalaga sa Radyo Bacolod. Dakpan sa patrol, dili karong ginamang aga sa gihapon ng Oakland ako promo sa DYET sa Radyo Bacolod. Sa tatanan ng kasabadan sa pag-monitor base kamera, ang masunod nga bidakpan kag mapremyohan. Rakta sa patrol, ang taglibot sa Bacolod, Aksyon Son Diaz. Una sa sa Aksyon, sa Bacolod Aksyon Radyo. Tubtob sa liwan, madamo nga salamat sa inyo nga pagpamati o plan dako promo. Aksyon! Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:30 sa detalye sa aton mga balita nasyonal. Hindi luyag ni Presidente Rodrigo Duterte nga isuspend ang klase sa Metro Manila kag malapit nga malugar nga pagahiwatan sang 30th Southeast Asian Games. Ginpahayag ni Duterte, 2 man kalawig ang pagsuspend sang klase halin Nobyembre 30 tubtob Disyembre 11. Una nga nagrekomendar ang Department of Education, Department of Interior and Local Government kag Metropolitan Manila Development Authority nga isuspend ang klase sa tuyo nga ma-decongest ang trapiko. Apan suno kay Duterte, iya pa ginakonsiderar nga isuspend ang klase sa tiyon sang closing ceremony sa SEA Games sa Disyembre 11. Nag-anunsyo na ang pila ka eskwelahan sang class suspension, lakip ng De La Salle University, Manila, Aureliano Law School, St. Scholastica's College, kag St. Paul College sa Pasig. Gin-anunsyo man sa probinsya sa Pampanga nga wala sang klase sa Disyembre 4 tubtob Disyembre 10. Ginabswelto na ni House Speaker Alan Peter Cayetano ang media sa ginalagar pagtinguha ng sabotake ang pag-host sang Pilipinas sang 30th Southeast Asian SEA Games. Ini ang pagklaro ni Cayetano, isa kadlaw matapos iya ginakusarang katapos ang media nga nagapalaptas ang peke nga balita sa tuyo nga pakalainon ang Pilipinas sa pag-host sang SEA Games. Suno kay Cayetano, chair sang Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee o CONFISJOC, ila imbestigahan ang website nga nagapalaptas ang peke nga balita kakay sa pagpagwa nga ginpakaon sang baboy ang mga Muslim kagin pagwa man nga ang swimming pool sang Nepal ang iya sang Pilipinas. Dugang pa ni Cayetano, base sa ilang monitoring, may kapin-4 tubtob 5 ka mga website nga nagapalaptas sang fake news. Una na ginaligan ni Cayetano nga nag-ako ang pila ka miyembro sang media nga may mga media outfits nga magasabotake sa SEA Games.
Igapaduman sa Organizing Committee sa Southeast Asian Games ang contingency plan, ilabi na sa mga outdoor sports events. Kasunod nga ginapaabot ang pagsulod sa Baguio Camure sa Philippine Area of Responsibility karon nga weekend. Sunod kay Tom Carrasco, Executive Director sa Philippine Southeast Asian Games Organizing Committee, nakahanda ila Game Security kag Safety Directorate kag yara sila sa karon sa ginatawag nga operational mode. Ginpaatag ni Carrasco, posible nga mayara sa pagbago sa schedule sang hampang kag ang desisyon mga gikan sa technical delegates. Natala na nga magpakikita si Presidente Rodrigo Duterte kay Sultan Hassan al-Bolkiah sang Brunei antes ang formal nga pagbukas sang 30th Southeast Asian Games subong adlaw Nobyembre 30. Pati gayon na ng meeting sang duha sa Malacañang karon sa udto. Ang mga bata ni Sultan Bolkiah nga sanday Princess Azima kag Prince Abdul Matin ang mga atleta kag mag-compete sa SEA Games bilang kabahin sang polo team sang Brunei. Ang hinablos ni Sultan Bolkiah nga si Fike Jeffrey Bolkiah ang nagaserbe nga captain sang men's football squad. Si Fike ang gindala sa hospital matapos sa ginatake sang allergy bangod sa ginkaon nga mani. Suno kay SEA Games Executive Chief Chef Bruce Lim, wala sila napabalo sa delegasyon sang Brunei nga si Fike ang may allergy sa mani. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:33 ang may ang alkaline nga vitamin C nagaedukar nagabalanse ka nagababakod sa aton nga immune system. Ginatap na ang mga infection, ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia kag iban pa nga mga balatian. Kag may antioxidant nga vitamin para sa mata, ginatagan sang alibyo, nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Para sa mas epektibo nga kombinasyon, maginom sang inyong mamatiyan ang mga balita diri sa Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Standby na sa Aksyon Report, second portion. Upod ki Aksyon, Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Upod gapon sa inyo News Team. Aksyon, Dorel, Cabatu. Kag Aksyon, Boy Duran. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.